pagtuon subong. Ang semanal nga pag-usisa, pagtalakay, pagtuon, pag-review, pagmusisi sa ngaton leksyon sa eskwela sabatika. Kag ini ginadala sa inyo sang Media Ministry Department sang Central Philippine Adventist College Church diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Kag nagapasalamat kita mga kauturan nga akon upod subong sa pagtalakay kapag discuss naton sa aton leksyon. Wala sang liwan kundi ang aton Dean sa School of Theology diri sa Central Philippine Adventist College, si Dr. Victor Montaño. Mayong adlaw sa imo, Pastor. Mayong adlaw man, Doc Tomato. Mga kauturan, amon ginapasalamatan ang atong mga sponsors nga wala gid lain panguna-huna kundi nagasuporta gid sa aton buluhaton ang nag-provide sa aton snacks karon amo si Miss Junelisa Lirasan. Ma'am, thank you very much sa imong pag-suporta. Kag sa iba naton nga mga kauturan nga naghatag, Pastor Damo sa naghatag sa suporta sa aton media ministry. Amen. Labi na gid sa aton pagpatindog sa aton nga studio nga soon we will be using kag damo sila. Hindi pa namon mahatag ang tanan nga mga ngalan. Isaw na naton na sa pagpasalamat literal. But God knows who are these people. Amen. And then Amen. pasalamat kita. Sa liwat amon ginatamyaw ang aton mga kauturan hindi lamang diri, Pastor, sa Negros Occidental, bisan pa sa Negros Oriental, sa Iloilo, sa Aklan, sa Antique, sa Capi, sa Guimaras, sa aton mga kauturan sa Southern Mindanao. Pastor, taga Mindanao ikaw. Yes. Sa South Cotabato, sa North Cotabato, sa Maguindanao, sa Isu, sa Sultan Kudarat, sa Coronadal City, sa General Santos City, kag bisan pa sa Sarangani Province. Aton mga kauturan sa Thailand, sa Indonesia, sa Taiwan, sa may Singapore, kag sa iban pang kapungsurad dira sa may Australia, sa may New Zealand, sa London, sa Europa, sa Amerika, sa Canada, sa South America, kundiin man, Pastor, ang mga Pilipino nga nagahambal sang Ilonggo, kag bisan pa ang aton mga Cebuano man nga sunod-sunod sining aton programa. Damo, Pastor, sang nabuligan gid sini, kag nagahambal sila, naga-text sila, naga-message sila nga, Pastor, salamat gid. It help a lot sa amon nga pagprepara para sa amon nga pagsimba. Mga kauturan, hindi na kita magligoy-ligoy pa because, Pastor, this is just simply 30 minutes. Kag hindi naton pagpasobrahan kay amo man ni ang panahon nga kita nagakadto sa aton eskwela sabatika. So ang leksyon sa eskwela sabatika 30 minutos man. Kag ti ang aton ginahimo, it is a concise, brief, kag direct to the major points ang atong ginahimo. That's why we are only confined to as much as possible 30 minutos. Akon basahon, Pastor Montaño, kag si Pastor Montaño akon pangbayon sa pagpangamuyo sa tapos naton mabasa ang aton sadsara nga teksto. Kamakita sa mga binuhatan, Kapitulo 23, versikulo 11, nga nagasiling, sa gabi nga madason ang Ginoo, nagtupad sa iya kag nagsiling, magpakaisog ka kay subong nga nagpanaksik ka may tungod sa akon sa Jerusalem, subong man dapat ka magpanaksi sa Roma. Kabay pa ang Dios magapakamayo sa atong nabasa nga sadsaran nga teksto. Pastor, magapangamuyo kita. Amay namon nga langit nun. Ginapasalamatan ka namon kag ginadayo namon ang imong ngalan bangod sa paghatag nimo sa amon sang tinion nga kami makatuon sa imong mga pulong. Kinahanglan gid namon ang balaan nga espiritu nga magapuyo sa tagsa-tagsa namong kinabuhi. Nga samtang kami magatuon sining mga pulong, imong kami pagatudloan, kagiyahan sa kamaturan. Uligi kami Ginoo samtang kami magatuon. Dalayago na imong ngalan sa ngalan ni Jesus kami nagapangamuyo. Amen. Doc Montaño, ari na kita sa may leksyon 11 para sa September 8 tubtob September 15. Ang pagdakop sa kay Pablo sa Jerusalem. Arrest in Jerusalem. Pastor, sa hindi pa ikaw maghatag sa imong punto, aton pahibalo ng aton mga kauturan nga sa pagsugod ni Pablo Wali sa mga hintel, nagsugod man ang mga kasuayon sa mga Hudiyo. Kaya ang mga Hudiyo tama gid sila ka exclusive kag tama gini sila ka masiling naton nga may ayahon bala
kay ti amo na sila ang ginsaaran sang Ginoo sang kamatuoran. That's why ila ina na tawhan nga konsepto nga sila ang matarong kag sila ang pinili nga tao sa bilog nga kalibutan. So basta hindi ka Hudiyo sa concept sa mata sa utok sang mga Hudiyo, wala ka kaluwasan. So hindi ginila mabaton ang mensahe ni Pablo nga ang mga hintil may kaluwasan na. So amo na siya ang sinugdanan nga aman nga nainit ang kalabanan ng mga Hudiyo sa kay Pablo. Hindi ginila mabaton kung sa Tagalog pa, hindi nila masikmura ang konsepto, ang ideya nga ang mga hintil may kaluwasan. Though Paul wanted to please the Jews, iya paninguaan nga may unity, magpaghiliusa, kag bisan pa gani nagdala siya sa mga offerings halin sa Asia Minor, sa iban nga mga simbahan para lang to please the Gentile and the Jews. O kag ginatawag ini nga offering for the saints in Jerusalem, para sa mga balaan sa Jerusalem. So amo na siya ang aton nga introduction, unless you have something sa aton nga introduction. So matuod na pastor nga sa pag-journey ni Paul sa iyang first, second, and third missionary journey, nakita naton nga may ara gid sang dako nga kasuayon. Apang hindi lamang sa kasuayon kundi ang progress man sang pagpangwali ni Pablo, ara man gyapon kay makita naton nga may madamo nga nakonverter, may madamo man nga mga mirakulo nga ginapakita ang Ginoo, kag madamo man nga mga katawhan ang nagakalipay kag nabenepisyuhan sa pagpangwali ni Pablo sa iyang first, second, and missionary journey, mga utod. And that's gani gusto niya nga ini nga mga butang, gusto niya nga i-report ini sa Jerusalem. Amo nang plano kag tinutuyo niya, Dok, nga gusto niya i-report ang success ang gospel proclamation sa mga lugar nga bisitahan niya, nga kaya madamo. natapos na ning iyang ikatatlo nga missionary journey. So reporting time. So reporting time kag sa ginhambal mo kay na gindala niya man ang mga halad kay nagakinahanglan sang bulig ang aton mga kauturan sa Jerusalem. So amo ni dalag ko nga tinutuyo ko nga aman si Pablo gusto maluyagid nga magkadto dito sa Jerusalem. Yes. So amo na pastor ang aton nga introduction. So we will discuss further. Apang pastor i-insert ko anay. Manginbulahan gila kita kay Pastor Joy Cantela sang iyang ordination. So Pastor Joy and Mrs. Cantela, congratulations, God bless you. Welcome to the ministry. Kag kabay pa ang Diyos magapakamayo sa imo. Our prayers for you, Yes, Pastor Joy, and the family. Okay. Pastor, kadto kita sa aton nga Sunday nga election meeting in Jerusalem, the Jerusalem leaders. Ang mga pangulo dito sa Jerusalem gin pakikitaan ni Pablo. Yes. Pag-abot ni Pablo sa Jerusalem, warmly welcome siya. Warmly welcome gid siya, Doc. Labi na gid sa mga dawat gid siya. katawhan to ni Mason, ni Nason, kag dito man siya nagpuyo nga balay. Pero it was just a short-lived welcome nga pag-abibar sa iya. Not long after that, damo ang natabo. Kag dito gin dakop kag yes. Kay may ara sang problema, Doc, mo, di ba, pag-abot sa nakaibalo naman ta sa pagpangwali ni Pablo, may madamo nga mga balita nga nagaabot. Yes. Isa sa mga malain nga balita nga ini si Pablo nagapanudlo sang mga doktrina nga ang mga tao, ang mga hintil o ang mga Hudiyo hindi nakikinahanglan magsunod sa kasuguan ni Moses. Yes. Pagkadto ni Pablo sa Jerusalem, gusto niya pakita sa mga local leaders nga siya padayon naman gihapon nga matinumanon sa kasuguan by committing himself to ritual purification nga kinahanglan i-performar niya didto. Kaya ang pagpanudlo kay nagapati sila nga si Pablo nagapanudlo sa Jewish converts nga hindi na kinahanglan sundon ang mga kasuguan ni Moses. Kag may ara pagit problema nanungod sa pagpanudlo nga ang isa ka tawo maluwas pinaagi sa grasya gani hindi nakikinahanglan
nga tumanon ang kasuguan ni Moses pero gibag-uni nila Dok nga hindi na si Pablo nagapanudlo na sa ila nga hindi na kuhaon na ang pagtuman sa kasuguan ni Moses. So man siya Dok. So isa na sa mga nainitan gid sa mga Hudiyo because Moses is really their spiritual hero. Gani amo na mga kauturan nga grabe gid ang kainit. That's why Paul, despite he was advised sa ligin nato nga leksyon, ginadvisean siya nga kay gusto gini Pablo magkadto sa Jerusalem. Legayan siyang hindi ka magkadto kay damo sa nagadumot sa imo. But nevertheless, still Paul wanted to go despite of the warnings. Kay amo ni isa sang tuyo niya nga explicarya ang iyang teachings. Posible man nato, posible sa Dok. So isa na sa mga tuyo ya. Pero pag abot niya dito sa Jerusalem, daw nagduplikara si Pablo. So amo man na bala ang mga leaders naton kung kaisa kita nga mga pangulo kung isa may mga blunders man kita nga may tabo. So Paul like kay Moses, si Moses may kaluyahon man, may natabo man sa iya, si Abraham and the rest of the biblical heroes. So si Pablo amo man ang natabo dito sa Jerusalem. Amo to sa ginambal mo, nagsunod siya nga magpa-subject sa purification. Being nga nasa right kay hindi ka kasulod sa templo labi na kon halin ka sa Gentile places, Gentile nations. Bisan Hudiyo ka por kung nakakadto ka sa ibang nga lugar, before ka magbalik sa Jerusalem, kag before ka pasudlon sa templo, there will be a 7-day purification. Ritual purification. Yeah, Kay ato ka nagkadto ka to sa lugar sa sa mga mga hintil. hintil, nakatandog ka to sa mga hintil. Mahiko na sa ila. Si Pablo nagsunod Nagsunod siya nag-subject sa iyo. Subject siya kay may araman pressure halin sa leadership nga kinahanglan sundon. Actually hindi man dapat na sundon but because gusto man ni Pablo nga he want them to he want to be politically correct with the people so amo na natabo. So pag abot dito may ara sang riot nga natabo pagid sa Jerusalem Dok. Riot pagid natabo sa Jerusalem. Before sang riot pastor, ang atong leksyon sang naligad nga si Timoteo bata sa isang nanay Hudiyo kag ang tatay Roman. Nagupod si Timoteo sa iya. So iya mga naging circumcise si Timoteo for the idea nga si Timoteo hindi kasulod sa Jerusalem synagogue every place nga ila bisitahan. So gin circumcise siya bisan siya naga-preach nga hindi na kinahanglan circumcision. But nevertheless, gin-circumcise siya gyapon si Timoteo for the sake nga si Timoteo ma-accept sa mga Hudiyo sa ano ni. Tiyan mo man iya plano nga para makasulod siya sa sinagoga kag daw mapakita iya nga daw accept ron sa mga Hudiyo. Nag-amon ni siya, nagpa-purify siya 7 days. Kag ang isa pagid nga ang nagdugang pagid ang kainit sa mga Hudiyo kay gindalaya ini isa ka hintil nga taga Epeso si sino gani ini si ang ngalan diri si Tropimos nan gindalaya to sa most sa may holy place sa wall ang atong leksyon nagasiling nga ang mga Hudiyo may mga notice gina sila dira, may mga announcement, may mga warning da sila nga this place is only for the Jews. So beyond that, it's up to you, but it might cause you death. So amo na, so gindalaya si Tropimos dito, kag amo na ang sinugdanan sang riot. So nga ang ilang interpretation sa mga Hudiyo nga gin-desecrate, anong desecrate sa Ilonggo, ginwala bali ang pagkabalaan sang isa ka lugar. So it started the riot sa may Jerusalem. Actually, Dok, atong akusasyon sa mga Hudiyo batok kang Pablo nga gindala niya si Tropimos. Actually, kung aton basahon, si Pablo wala gid man nagdala kay Tropimos. Si Pablo nakit-an nga upod-upod sila duha ni Tropimos dito sa city of Jerusalem. Yep. Kag gingamit ini nila nga akusasyon nga posible nga gidala ni Pablo si Tropimos dito sa templo. Where in fact wala gid man gindala ni Pablo si Tropimos sa templo. So ginakusar nila si Pablo na hanungod sila nga wala gid man ginhimo ni Pablo. Kay kung atong tanawon si Apostol Pablo gid matinumanon gid sa kasuguan. Kay isa siya ka strict Pharisee gid man. Yes. Dok. So kung gusto pa lang niya nga mahimo nga i-please niya ang mga
ang mga Hudiyo. Hudiyo. Gusto pa lang niya ipasag uli ang Hudiyo kag mga hintil himuon gid ina ni Pablo bisan pang sa piyak sang iyang kinabuhi o sa piyak sang pag-offer niya sa iyang kinabuhi para lang mahimo ini tumanon ini Pablo. So that's why si Pablo nag-give up pa sa precious nila kag si Pablo tuman man sa mga paltukuran nga dapat ikinahanglan according to the law of Moses nga praktisar sang mga Hudiyo Yes. mga Parisiyo. Wala na misunderstood nila si Pablo. Si Pablo in terms of salvation, of course, hindi na nato niya not necessarily nga hindi nato ni practice, but it is not necessary anymore in mga rituals. But being a Jew, it's still their practice to have it. So na-misunderstand nila si Pablo. Okay. Anong natabo pag-abot sa riot? Of course, may Roman commander nga in charge ng peace and order sa Mayara gina siya Dok sa temple. in the person of Claudius Lysias. Pagkabati ni Claudius Lysias nga may kagamo dito sa sulod sang templo. Of course, being the peace and order officer, nag-come in siya. Kag iyang again pacify ang mga tao dito. Kay ang mga leaders kag mga Hudiyo bisan pa kani si James and Santiago. Naghatag kay Pablo sang pasidaan nga Pablo may matabo gid sa imo. That's why si Pablo nag-give in gamay, nagsulod-sulod gamay hoping mag-gain niya ang kag ma-pacify ang kainit sa mga Hudiyo sa iya, only to the extent nga alabaab kag nag-alindakal ang mga kainit sang mga Hudiyo sa iya. Kag amo nang ginhimo Dok ni Lysias ang commander. So in order to pacify them, gitagaan man niya sang panahon si Pablo nga makadepensa man sa iyang kagalingon. Gipahambal niya si Pablo, di ba? Paghambal ni Pablo, instead nga depensa niya ang iyang kagalingon, ginhambal ni Pablo ang iyang ang experience niya sa iyang conversion. Nagkuan pagid nagbukal pagid ang kainiton sa mga Hudiyo. Anyway, ang tinutuyo to ni Pablo para ipahibalo man dito sa mga Hudiyo nga way pa nakabalo ang kung ano gid ang natabo sa iya kaugalingon kay may madamo sigurado ko gid Dok nga may madamo pa to nga mga Hudiyo nga nagatingala kung nga aman si Pablo nagliso bala. So I think this is one of the purpose ni Pablo kung nga aman ginhambal niya man ang iya ang iyang conversion in order to reach out those people nga wala pa nakahibalo kung nga aman may ara sang dako nga pagbago sa kinabuhi ni Pablo. Kagang isa natabo pastor nga si Claudius Lysias nga commander sang Roman Guard. Pagkaibaluya nga ang mga tao nagapunsok na sa kay Pablo. Nagsulod man siya kaginkuha si Pablo. Kaginsugo iyang mga police officers nga i-segregate si Pablo, ipalayo si Pablo. But with the instruction nga ilang bunalan si Pablo. They should flag him. Yes, oo. Wala sa kay balugan ni nga kung anong mga rason, but at least ang iya lang ginkontra sang kadam-anti, ang isa nga ginkontra nga si Pablo amo to tani iyang hanuton. Siguro just to pacify pala, just to ano lang. Oo, nga hindi kamo ako na lang maghanot sini sa iya. Amo nang siling ni Pablo nga ginpamangkot siya ang buot ani magbunal sa iya nga maayo bala ang maghanot sa isa ka Romanhon nga citizen. Na pagkabalo siya nga guard na nakibot siya kagin report siya sa kay Claudius Lysias, and that's the starting point nga si Claudius Lysias may gamay na siya nga inhibition kag of course being a Roman citizen they need to be protected. They need to be tried. They are entitled for sa protection of the law. Protection of the law being you will not be judged guilty unless otherwise proven. Si tikinahanglan nga imo paginaya
ipapabruhan sa may korte nga ikaw wala kasing sala. So ang ginhimo liwa sa ginhimo sini wala na lang nila padayon ang paghanot sa kay Pablo. Pablo. Mismo nga ginpadala na lang nila si Pablo dito sa Sanhedrin, Doc. Yep. Ining Sanhedrin amo ni ang highest Governing body sa governing mga body Hudyo. sa mga Hudyo. So dito may ara naman natabo. Sa templo dito ang riot. Ginkuha sila ni commander sang Roman si Claudius Lysias gindala sa ilang headquarters. Dito sa headquarters ginsugo iyang mga tao yang ihanuton si Pablo. Apang ilan ibalan nga Roman. Ginimbestigar man siya ni Claudius Lucius. Pagkabalaw ni Claudius Lucius nga ang akusasyon sa kay Pablo is more on religious matters. Ginpadala ni Claudius Lysias si Pablo dito sa Sanhedrin. Among tuwang ginasiling mo nga ang Sanhedrin is the highest lawmaking body of the Jews. Na dito nagdiskurso man si Pablo sa may before the Sanhedrin. Before sa Sanhedrin. Ang it so happen nga ang Sanhedrin is composed of two major parties. Duha ka sekta nga ara dira. Ang Sadduceos nga wala ka pati sang resurrection pagkabanaw. Kag ang mga Pariseo nga trama ka stricto sa details of the law pero nagapati sa resurrection. Siling ni Pablo, inyo ako ginakusar, it is because I am a Pharisee, ako Pariseo. Kag nagapati kami sa pagkabanaw. Kag ini nga pagkabanaw, proven and tested mismo sa kabuhi ni Kristo. Nga ginpatay, ginlansang, kag 3 kadlaw na banaw. Dito nagsugod. Siling sa mga Pariseo, wala manggali sala ni siya, sakto manggali ng iya nga ginhambal. Hindi ni siya guilty, way ni siya. Pero ang mga Sadduceos, the other party, sa Senate, nagsiling nga, hindi kinaya sakto. And then, hindi na sila maglibati. Nagasinita na sila. Maayo man ni si Pablo, Doc, mo kay gigamit gid niya ang iyang pagkaabogado. Abogado gid siya. Nakita niya nga tagilid siya dito sa dito sa sinanga korte. Para makakuha sang simpatiya man sa Pharisees. Pero Pharisees, gigamit niya ning issue, theological issue. Nadivider gid sila they were so divided kag mismo sila nang linaway nadula na ang ilang focus. Ang focus ta nila amo ang i-persecute si Pablo, hukman si Pablo, pero wala na kay nga man dito na sila nagdebate sa theological issue. So amo ni natunga naman liwat ang grupo Doc. And while at the height sang ilang pagbinuksinganay dito sa sulod sang Sanhedrin court, Lucius Lysias came in. Kag iya nga ginkuha si Pablo kag amo na mga kauturan to the extent nga si Pablo padala dito sa may Caesarea. Sa Caesarea kay may natabo pagid kay nga aman sang ginkuha na dito si Pablo sa Sanhedrin. May ara sang sort of caucus ang grupo nga may ara sang pipila ka mga tao nga naghatag 40 ka mga tao naghatag sang ilang vow nga hindi sila magkaon mag-inom until nga mapatay na si Pablo. So nag-abot ini sa idulungog sang commander, so it's very alarming. So that's why dalon niya sa Syria. Kaya sa Syria ara dira ang garrison sang Kwandok ara ang garrison, ang Roman garrison. So ang ato daw presinto lang nato dito sa sa templo mo. So ang Roman garrison dito sa Caesarea kag bisan pa damo nga tawo magkadto dito budlagi na bangbangon ng sundalo sa mga Romano dito. So mas safe dito si Pablo. Kag dito ang residence ng governor. Isa pagid ang residence sang governor. Paano nakibalo si Roman commander si Claudius Lucius? Kay samtang ka istorya ini ang mga tao ning 40 ka mga tao nga naghimbon kag nagpledge vow gid sila, take an oath gid sila nga hindi gid sila, you see ang mga Hudiyo kag mga Romano once they take an oath they will really make it really true to the very letter of their vows and oath. Tinabatian ini sa atong leksyon nagsiling hinablos ni Pablo. Parente ni Pablo. Kag ini nga bata nag-report sa kay Pablo. Nga dito si Pablo sa headquarters
sang ano ni sang mga Roman soldiers. Kaginhambalan nga amo ning natabo. Nga ining 40 ka mga tao nag-take an oath nga hindi gid sila mag-inom, hindi sila magkaon unless mapatay kanila. They will really find ways sa pagpatay sa imo. Di siling ni Pablo, okay, guard, kindly send this boy to the commander nga si Claudius Lucius. Kag dito si Claudius Lucius, gintawagi ang bata. Kag duha lang sila without the hearing of anybody. Kag dito nanugid ang bata, nga amo ni ang plano. Plano. Di siling ni Claudius, okay, salamat boy. Hindi ka gid manugid nga nanugid ka sa akon. Ginpalakat ng bata. And immediately that night, Claudius Lysius nagpadala 200 ka mga 200 ka mga foot soldiers. Yes, 200 ka mga foot soldiers kag 70 horse soldiers. 70 ka mga soldado kasakay sa kabayo kag 200 naman ka mga tao nga nagakapot sang pana. No. Sa una. Very ilang agin gwardiyahan. Gwardiyahan si Pablo. And then that night, very night, 9 o'clock in the evening, they started to move going to Caesarea. Ang Caesarea is going north from Jerusalem. That's why wala na himo inisang mga Hudiyo sa pagpatay sa kay Pablo. Very critical gid ang kinabuhi ni Pablo. Remember, nakitaan ko nga hindi labang ang sekta sang Pariseo kag Saduceo ang involved diri mo, Yeah. kundi ang sekta man sa mga zealots. Mga zealots. Yung mga zealots amo ni sila ang very nationalistic sila. Yes. Willing sila nga i-offer ang ilang kabuhi para lang matuman ang ilang ang ilang handom. Yeah. I believe na nag-connive naman diri ang mga zealots in order to kill Paul. No. Apang makita naton nga na ninguha man ang mga Romano to protect their fellow citizen kay citizen si Pablo mo. Yes. So makita naton sa sina nga lugar, very volatile gid ang lugar nga from time to time may ara rebellion, may ara ka ginamo bangod sini nga mga tao nga mga Kag mga divided sila kay may mga sekta sila mo ang Saduceo, ang Pariseo, ang Saduceo very nationalistic nga they will even willing to offer themselves just for Israel, for the nation of Israel. And then ang mga Nazarenes. Si Pablo, even though Pariseo siya, but he has a vow of the Nazarene. Wala sila gapautod sa ilang burango, sa ilang mga kuan. Amo na si Jesus. Nazarite vow to ang ginkuha ni Jesus. Kag bisan si Samson pangalaba iya buhok, Nazarite vows to. Ti ang mga Nazarite vow, ang mga Nazarite na Nazarenes, pastor, hindi ni sila damo. Pero daw mga Arab la sila sa likod, daw gaplo panago, daw sila mo daw mga underground ni sila. Ti isa pa gina nga na misunderstood nila si Pablo because of Paul's Nazarite vow. Pastor, daw kadamo pa sang nato nga diskusyon, pero way nakita panahon. Ano ang mga spiritual implications nga aton makita diri bahin sa mga historical accounts ni Pablo sa Jerusalem kag sa iban pa nga mga lugar nga ginkaton ni Pablo, specifically dito sa Jerusalem. Ang isa sa ako nakita, Pastor, before you go, ako isa sa nakita nga ang Ginoo naghatagid sang protection sa iyang mga katawan even from outside of the religious world naton. Ginagamit niya ang gobyerno to give us some protections. Pero let us remember nga ini nga protection nga ginatag sa gobyerno sa aton, separation of church and state, ang aton rights being Christian, and aton rights sa demokrasya nga to speak freely of what we feel. Pastor, hindi gini madugay, madula ni. Si Pablo, kung wala si Claudius Lucius, patay na siya. The same sa aton amo man. Nga one day may protection. That's why as long as we have the protection, let's take advantage because one day madula ini sa aton. Yes, Pastor, ang imong mga insights. Ang akon nga mahatag diri sa aton nga lesson Doc, ini balang batasan ni Pablo nga kahibalo na siya no before siya nagkadto sa Jerusalem, nakahibalo na siya. There was a prophecy by Agabus, di ba? Kahibalo na siya kung anong matabo sa iya. Ginhambala ni siya sang propeta. Apang si Pablo bangod sang iyang pagkamainiton sa buluhaton. Nagpadayon siya sa padayon sa pagkadto didto. Kay luyag niya nga ang tanan makahibalugid sang iyang eksperyensya. Willing niya isakripisyo ang personal niyang ang personal niya nga butang para lang sa buluhaton sang Ginoo. Kag si Pablo ginhimo gid niya ini sa iyang
sa iyang pagpangwali. Tani amo man niyang dapat ang aton nga espirituhanon Yes. nga Ang kahit kaisog nato. kaisog nato na Dok Ang nga atong zeal sa sa pagpangwali. pagpangwali naton Sa nga balita. bisan pa maano matabo sa aton, bisan pa may mga may matabo pero bangod sa aton nga pagkainiton, okay lang wali kita. Hindi pa na ang ikaduha man Dok, ang nakitaan man naton, nakitaan man nakon diri ining kuan bala ini sa atong pagpangwali sa missionary ni Paul. Hindi gid ni siya nagahatag sa aton sang silver lining or nang atong pagpawali bala nga wala gid sang kagamo nga matabo, may ara gid sang May ara kagamo. gid. Expect gid kita nga may ara sa mga persecution, mga hardship nga matabo sini apang hindi ini makaulang sa aton nga Yes. pangwali. Ini nga mga butang dapat mangin agresibo kita. Agresibo kita sa aton nga pagpangwali. Yeah, Pastor, ako nagawon nga aman. Kanami isang atong diri nga motto sa CPAC, in the world but not of the world. Yes, ari kita sa kalibutan eh. Ini nga kalibutan is claimed by Satan. So anybody who will go against Satan, iya gid ya pasakitan, iya gid ya tagaan sa tanan nga hardship. But nevertheless, mga kauturan, hindi kita mag-surrender like Paul. Wala si Pablo wala nag-surrender. Even though he passed the hardship, he will be passing hardship. Balaan niya kung anong matabo siya sa unahan. But yet, ga-insister gid siya. Because, kabalo siya nga ang Ginoo. Mayara siya. Kagang sadsaran nga teksto nagsiling sa aton kaina. Nga, imo ko ginwali sa Jerusalem. Tagaan ko, ikaw sang kaisog. Agud to nga makakadto pagid ka sa Roma. Yes, you see? So, that's the point of Paul. Nga, hindi siya nahadlok. Anyway, may ara pa man nga mga temporary protection halin sa Roman government being a Jew. Tiyan mo man na sa aton. As of now, we have temporary protection being citizens of our country. And our countries are giving us that kind of rights and privilege. But nevertheless, one day, it will be taken from us. That's why until we have the time to have this kind of protection, temporary protection, let's advance the work of the Lord. Yes, last point, Pastor Ito. Isa ko man nga point nga mahatag diri ining ginhambal ba sa aton nga sadsaran nga teksto nga okay, you prove yourself to be faithful in giving the message sa paghatag sa mensahe dito sa Jerusalem. Ibutang tamang ka dito sa dako-dako na. So dito sa Jerusalem nag-create na sang dissension, nag-create na sang riot, nag-create na sang problema. How much more in Rome kay amo ang seat sang civil government kay nakabalo naman kita nga sa pagpangwali hindi ang ang relasyon naton sa kalibutan of course permi gid na nga may ara gid sang dako nga problema expected kita may ara sang persecution. So I believe in the mind of Paul nga willing man siya sa kung ano nga tabo sa iya sa Jerusalem, kung may problema tabo sa Jerusalem, I believe that sa pagkadto dito ni Paul willing man siya nga dawaton kung ano ang ihatag sa iya, kung ano i-laid out sa iya sang Ginoo sa table nga iya pagadawaton. Paul did this for the sake of the gospel. Ang kay ang Pablo ang sa iya to live is Christ and to die is gain. Pirmi ginato na ginagamit. Mga kauturan, the last point is that ang punto ko lang, while we have still time, because our time of preaching the gospel is just temporary in this earth. One day, we will not be having that kind of privilege. So while we have time to do it, let's do it, mga kauturan. Because maabot ang adlaw, hindi na gid kita kagiho. Okay? Wala gid guro namon maubos hatag sa inyo ang tanan ngari sa atong election because of our limitation of time. But nevertheless, Pastor Dr. Montaño, nahatag naton ang mga major nga mga punto. At least may balo na ang aton mga kauturan sa pagkadto nila sa simbahan sa sining adlaw nga inugpahuway. Ato ni duko ang aton mga ulo sa pagpangamuyo. Maluluyon kag langiton namon nga may salamat gid. Ngay mo kami gintagaan sining higayon upo ni Dr. Montaño sa pag-discuss sang leksyon sa pagdakop kay Pedro sa Jerusalem. Kabay pa nga makuhaan namon ini sang spirituhanon nga mga pananawan kag mga leksyon agud nga kami man katulad ni Pablo magmaisugon bisan ano ang amon madangtan, ano ang amon maagyan kay ikaw gid ang magabalo sa amon sang kabuhi nga walay katapusan. Salamat nga imo ginsabata amon pangamuyo sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunubos. Amen. Amen.